Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat isya Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero
layo pagit ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bumbo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ang buhaton mo, maghigda ka sa dalom salog. Kagang imo nga batuta, balotson mo sa buho sang salog. Gets na? Oo, oray. Pareho siniyo. Na, pareho sina. Cha-cha! Ara na! Oo, oray. Ay, abaw, kapula-pula, oray. Karon imok, iduso pagid. Oo, oray. Ari na. Ay, cha-cha! Hapa na! Na, ara na imok. O sige na, iduso na. Karon, enjoy ka mo, ha? Ay, abaw! Kanami, gidya mo. Amo na yung ginasiling nga. Kabudlay-budlay, pero kuha pa. Huling, ano abi kung mabaligya kita sang utan? Pwede man si Alvina. Maayon ay kay healthy. Basta buligan mo ako sa pagbaligya, ha? Oo, Bakal tubala panakot, Chay. Kay buligan ko ikaw luto. Mag-abot, manghimos na kung nadaan sang aton bulutangan sang utan, Ate, sige Dari ka lang, ha? Hindi pagpabayi ang tiyangge. Sinaksak mo ang puso ko! Binuhusan mo ng aksido, ginpakaon mo sa ido! Hoy, Treng-Treng! Ang tape na ina, ha? Pabahi lang, Kuya Dairusing, Kay ginapautwas ko lang sa kanta nga akon kainit kay Daisy. Ginlampusan mo sang martilyo! Ginasilingan ka na tate na ina? Oh? Nagkalagising ang ginalaban mo, ho?
Kundi, doging gusbat na sang idong linabhan mo? Sala mo ni Abi day rusing mo. Ano? Kaglanga konsala, ha? Di, kay hindi mo ako pagtugtan nga dumugon si Daisy. Amo gali. At hala, sige! Bangga ito si Dise! Tuod ka day rusing? Sugot ka man nga ipakaon ko siya sa ido. Matan, nga kadamo sang tao kanday barikosonaw? Ano nang ginatipunan nila? Nagabaligya sila sudan. Ano nga sudan? Ano nga sudan ang ginabaligyan nila? Baboy o kon manok? Otan. Ay, how malanggali utan? Utan malanggali ginabaligyan nila? Otan gani, pero damo subak. May pasayan. Basta kadamo subak ka. Mugali ha? Oy, mga suki! Oh. Bakal na kamo sang utan, kay manamit, kag healthy kaayo. Man, wala niya bitsin. Maayo niya sa lawas, kay makabulig sa aton resistensya sa masakit. Kapin pasubong may nagalagaw pa nga masakit nga COVID. Bakal na kamo sa utan ko Hindi ka mo magsagad kaon sang isda. Kay hindi naman nami sa lawas. Wala labot nga kalangsa. Kapabaho pa na ba? Kapin pa inang bukaw-bukaw. Uy. Dugay mga kaon. Ang himbis nagatapik na sa lawas. Ako naman ang ginahilabtan ni Barikoso, no? Matan, magambal ko gani, sabton mo ko nga huo, ha? Para naman. Matan, abis sila duhi ang bintana. Kay makaon kita sa ginbakal ko nga fried chicken. Basi kon masuya balang aton kasilingan, nga nagamantiner lang sang utan kay wala-wala na gid. Ay ahay, kaluluoy man no? Oo! Oh. Hoy, Lan! Ako naman ang ginahilabtan mo diri, no? Excuse me ha? Hindi ta magkalibel. Utan lang yung sudan mo. Ang ako niya fried chicken. Gani hindi ka mag-istorya sa akon. Kay wala ko tiyempo sa mga sapsuli nga pareho sa imo. Ay, abaw sa suli. Daw sa wala ko lang kainan nakita nga nagsugba si Matan sang bukaw-bukaw ba? Para to yan sa ido namon. Ido sa bukol mo Amo man sa barikos mo Buklan, buklan, buklan! Barikoson, barikoson, barikoson. Pare Oliver, din ka makadto? Dira kay Alpina. Mabakal ko sang utan.
Para sa mga bata, mayo na kay masustansya nga pagkaon mo raw. Kung ako sa imo pare Oliver, didto kuya magbakal sa ilan ni Iska. Ay nga, parita kuyaw. Na may ng utan ni Maria Albina. Damo subak. Bulag kay mo pare Oliver ay, wala ka bala makatulpangod? Ngang subak niya dira sa utan niya, kung hindi pitik-pitik ti bakla? Bay, ano? Oo, pare Oliver. Amo na nga biskan tupad balay kula sa, ay wala kuya gabakal sa ila ah. Bisan pa nga madamo yan naghambal nga manamit kuno sang ila utan, ay way kuya gapate. Man nakita ko gid sa ila kusina kung paano siya magluto. Man kisagani ang ila panakot. Ay, sus. Kahapon pa na nila ginbakal. Dason, kung kisagani ang panakot nila nga wala mo boss, amo pa na ginahimo nila nga subak liwat. Oo. Amo na nga wala goya bakal dira sa ila ah. Nagamantiner na lang ko iya sa bukaw-bukaw. Matuod ka paritagoy? Oo daw. Ginambal ta kasi ni pare Oliver, man hindi ko gusto nga may malaing nga matabo sa imo. Oo. Hindi ko ya gusto nga may taga-barangay muna iyang kumpare ko nga mahalitan. Ate, sige paritagoy ah. Salamat gid ha. Mapuli na lang ko ah. Sa ilan lang ko ni Iska mabakal sang utan ah. O sige migo Oliver ah. Kag basi ko may masugata kadra nga kilala mo, kag mabakal masang utan ni Baricoson, silingon mo na lang nga daan sila nga hindi na ha. Okay ah. O ato na siya. Nagpati man sa ginhambal ko eh. Karon tanawon ko lang kung may mabakal pa sang utan mo Baricoson. Uy, daw kalinong sang balay ni Lara, haw? Ara ayahan siya dira. Ay, anay ka. Malingling bala ako sa jutay nga buslot. Uy, daw sa naglinong, haw? Ayhan, wala diri tawo mo. Uy, ano na? May nagtupa nga sapatos sa salog. Uy, duha ka bilog nga sapatos. Uy, maayo lang kay duha ka sapatos. Kung duha ka tiil nga utod ang nagtupa, piho, nga santir mo, gid. Bah, ano na? May nagtupa naman sa salog. Uy, hala! Palda! Oh, hala! Si Lara bala ining nagauba? Ay, abaw ho! Wala na siya sang blouse kag palda. Ang dason sina nga matupa. Amo ang bra. Oh, hala. Nagtupa matuod ang bra. Wala na siya bra. Oh, hala. Ano naman ang dason? Panty?
may nagtupa na. Uy, hindi man na pante. Supporter man na. Uy, may duha ka tiil nga nagalakat sa salog. Sino bala ini man? Iya man isang lalaki? Uy, hindi si Lara. Si Jobert man ang manghod ni Lara. Oh hala, nagaano ni siya man? O hindi. Aray mo batuta nga lambot sa tuhod ba? ay, basi kon matimos-timusan ako sini. Early ciel from the ocean, dancing in the sun, covering the shore. Uy, hala. Nagahula-hula si Jobert. My heart tells me that I love you more than all the little pearly shell. Ay, abaw. Uy, hindi. Ang gago nga Jobert ay. Manami pa siya sa akon magkiay-kiay. Uy, hala. Nami pa siya magkiay-kiay sa matuod nga babaye. Ay, piste. Mahalin na lang gani ko dire. Malibod na lang gani ko sang utan. Talong! Balonggay! Rabanos! Singkamas! Bulong sa kubid! Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio! Bombo!